Kung nagaplano ka mag-road trip sa Southern Negros kag nagapangita ka sa lugar nga maka-stop over makadali para magkape, magkaon gamay pero matahom ang view. Inay lugar para sa imo. Pwede ka pa diri makapiyong-piyong makadali. Sa Barangay Inayawan sa Banwasang Kawayan, makita ng 11 Cafe and Beach Resort na tungan inisang bukid kag sang baybay, makaparking sa makadali sa higad sang dalan, makapahuway anay matapos ang malawig nga drive, makakaon-kaon para maundan ang tiyan kag makakape para may energy. Samtang ginahimo mo ini, nagaatubang ka sa baybayon sang Kawayan, matawhay, malinong, kalma kag relaxing sang spot. Kag may beach resort man sa idalom, may cottages nga ginaparentahan. Pila lang ka steps, yara ka na sa idalom. Makalakat-lakat sa higad sang baybay, o kung pwede man magpaligo. Ang nami diri, kay kung malawig ang imo nga biyahe, pwede ka makapiyong-piyong makadali kay man may mga duyan ang kada cottage. Maka-power nap, kag maka-recharge para sa padayon mo nga pagbiyahe. Kung hapon, nagakapuno ang area, matahom man diri kuno abi ang sunset view. Ang lugar, ang paborito nga stopover sa mga naga-long drive kag naga-rides. Makakape ka na, makatulog ka pa.